Naga-Overload ang pila ka mga modernized PUJ units sa syudad sang Iloilo. Suno sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon Ltfrb 6. Santo kay Engineer Joshua Gakit, Technical Transportation Development Officer 2 sang Ltfrb 6, madamo na sila sang nagkaladakpan nga overloaded nga mga nagsambit nga units kung sa diin tuman nga nagaginutok ang mga pasahero. Dugang paniya hugot nila ini nga ginapamatukan bangod ang mayor nga tuyo sa mga modernized units ang maghatag ligwa kag mangin komportable ang commuters. Suno pa sa iya sa first offense may penalidad nga 5,000 pesos, second offense 10,000 pesos, kag third offense 15,000 pesos, kag pagkuha sang ila certificate of public convenience. Nagpanugya naman siya sa makasaksi kag makaeksperyensya sang tuman nga pagginutok sa mga modernized units nga mag-report paagi sa ila Facebook page kag magpadulong sa ila opisina kag magdala sang pamatuod lakip na ang letrato sang plate number kag pila pagid ka impormasyon. Kagini si Kabandarang Kim Kaluyo nagabandera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.